Most Reverend Victor Bendico, Didi.
Sa ngalan sa Kamay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang pahiday tiara sa inyo. Mga kauturan kay Kristo, agod nga mangintakos kita sa pagsaulog sa ligbalaan ng mga misteryo. Kilalahon nato ng aton ng mga sala, magpangayo kita sig patawad sa Ginoo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahon sa tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya, sa akong sala, sa akong dako nga tuod nga sala. Busa, nagaampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, tigapon ninyo ako sa atong Ginoong Diyos. Kabay nga maluoy sa ato ng Diyos nga magkagagahom sa katanan, kag sa napatawad ang aton nga mga sala, tuyang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
Mangamuyo kita. O Diyos nga mo namay, hatagi kami nga imo mga alagad sang himpit nga kaayo sang lawas kag sang kalag. Kapagi sa pag-ampo ni Santa Maria Birhen, luwasa kami sa mga kasubo sining duta nga luhaan. Kag ipaagom sa amon ang kalipay nga dayon. Ginapangayo namon ni sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi nga nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuwigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sang Genesis. Pero gitawag sang Ginoong Dios ang lalaki. Diin ka, ang lalaki nagsabat. Nabatian ko ikaw sa katamnan. Nahadlok ako kag nagpanago ako sa imo tungod kay hublas ako. Ang Dios nagpamangkot. Sino ang nagsiling sa imo mahublas ka? Nagkaon ka bala sang bunga sang kahoy nga ginsiling ko sa inyo nga hindi ninyo pagkaunon? Ang lalaki nagsabat. Ang babae nga ginhimo mo sa akon, amo ang naghatag sa akon sang bunga sang kahoy kag nagkaon ako. Ginpamangkot sang Ginoong Dios ang babae. Naabala ginhimo mo ini. Nagsabat siya. Ang manog nagganyat sa akon kag nagkaon ako. Karon ang Ginoong Dios nagsiling sa manog. Pagasilutan ka tungod sini. Ikaw lamang sa tanan ng mga sapat ang magaanto sini nga pagkamalaon. Sugod karon, magasaog ka sa imo tiyan, kag yago ang imo pagakaunon, samtang nagakabuhi ka. Himuon ko nga ikaw, kag ang babayi, magadungtanay. Ang iya kaliwat, kag ang imo kaliwat, mangin kaaway sa wala sing katubtuban. Ang iya kaliwat, magadugmok sang imo ulo, kag magabuntong ka sa iya tikod. Ginhingalanan ni Adan ang iya asawa kay Eva, kay siya ang iloy sang bugos nga katawhan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Magkanta sing bago nga hambahanon sa Ginoo, kay nakahimo siya sang makatilingala nga mga butang. Himo siya sa makatilingala nga mga butang. Magkanta sing bago nga ambahanon sa Ginoo, kay nakahimo siya sa makatilingala nga mga butang. Paagi sa iya kaugalingon nga gahom, kag balaan nga kusog, nagdaog siya. Magkanta sing bago nga ambahanon sa Ginoo, kay nakahimo siya sa makatilingala nga mga butang. Ginpahibalo sa Ginoo ang iya pagdaog. Ginpakilala niya sa mga pusod ang iya gahom sa pagluwas. Gintuman niya ang iya saad sa mga tawo sang Israel, nga may mapinadayunon nga gugma kag pag-unong sa ila. Magkanta sing bago nga ambahanon sa Ginoo, kay nakahimo siya sa makatilingala nga mga butang. Ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sang pagdaog sang aton Dios. Magkanta kamo sa Ginoo nga may kalipay o bugos nga dutak. Dayawa siya sa mga ambahanon kag mga paghinugyaw. Magkanta sing bago nga ambahanon sa Ginoo, kay nakahimo siya sa makatilingala nga mga butang. Palihog magtindog ang tanan.
ang ginsiling sang Ginoo. Ang Ginoo'y akas sa inyo. Pagyaman sa imo, Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay Juan. himay sa imo, Ginoo. Sang makaligad ang duha ka adlaw, may ginhiwat nga kasal sa banwa sang Kana sa Galilea. Ang iloy ni Jesus yadto didto, kag si Jesus kag ang iya magidutun-an ginagdaman sa kasal. Sang naubot na inom ang tanan nga bino, ang iloy ni Jesus nagsiling sa iya, naubutan sila sing bino. Si Jesus nagsabat, "Babayi, hindi na kinahanglan nga singganan mo pa ako kung ano ang akon himuon. Ang akon tion wala pa mag-abot." Dayon ang iloy ni Jesus nagsiling sa mga sulugoon, "Himuan ninyo ang bisan ano nga isiling niya sa inyo." Ang mga Hudiyo may pagsulundan na hanungod sa pagpangkinaw, kag sa sini nga tinutuyo may anom didto ka mga tadyaw. Ang tagsa ka tadyaw sarang masudlan sang 4 o 5 kalata nga tubig. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, "Punan ninyo sing tubig ang mga tadyaw." Ginpuno nila sing tubig ang mga tadyaw tubtub sa bibig. Kag dayon ginsingganan niya sila, "Karon, sandok kamo sa sinang tubig kag dalha sa manugdumala sang punsyon." Gindala nila ini sa manugdumala kag iya gindimdiman ang tubig nga nakimo nga bino. Wala siya makaibalo kung diin ini nga bino maghalin. Pero nakaibalo iya ang mga sulugoon nga nagsandok sang tubig. Gani gintawag niya ang nobyo kag ginsingganan. Ang tanan nga mga tawo nagasirbi sang labing maayo nga bino una sa tanan. Kag kun tama na ang nainom sa mga dinapit, ginahatag nila ang ordinaryo nga bino. Pero ikaw iya, nagasirbi sang labing maayo nga bino, tugtog karon. Ini amo ang naunag sang gamhanan nga mga buhat nga ginhimo ni Jesus sa Kana sang Galilea. Dito ginpahayag niya ang iya himaya kag ang iya magitutunan nagtuo sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Tayang ka, Ginoong Jesucristo. Reverend Father Prima Silva, ang Spiritual Director sa Ang Diyos Gugma. Mga kauturan ko nga mga kaparian, ngayari diri nga nagagod sa librar. Kag sa inyo tanan, yung mga kauturan kay Kristo. Maayong aga. First time ko hindi nga magbisa sa sining grupo Ang Diyos Gugma. Kag sa sining duog sa diin nagatililipon kita tanan bilang isa ka rehiyon
bangod sang ika-37 nga anibersaryo sang ang Diyos gugma. Sa pagkamatuod, sa ginimbitar ako nga maupod sa sininga Santos nga misa, ang invitasyon sa aton nga makon-celebrate ako kay Archbishop Romy Lasso. Apang sa ulihi, nakabaton ako sa message nga ako ang main celebrant, kag preacher sa sili nga okasyon. Bangod kay may katuan si Archbishop Romy Lasso. Wala man ako nagpamaliban. Nagkita kami ni Archbishop Romy Lasso dito sa CBCP. Akon siya ginhambalan nga mag-misa ako sa Iloilo sa grupo sang ang Diyos gugma. Nagapangayo ako sa imo sang permiso sili ko kay Archbishop Romy Lasso bangod kay magamisa ako sa imo nga archdiocese. Mga kauturan kay Kristo, maghilugyaw kang magkinasadya kinatanan bangod sini nga okasyon. Nagpanglakaton kamo bilang isa ka grupo sa sulod sang 37 anyos. Ang pagtukod sa inyong grupo magabalik sa aton sa tuig 1988, 1988. Nagbasa-basa ako sa mga hitabo kung ano nagkalatabo sa 1988 kag bisan antes pa sila. 1988, bago pa ilang sagto ang People's Power Revolution na natabo dito sa EDSA. May pagbago, may pagkambyo. Si Tony Aquino naging presidente natin sa Pilipinas, kag siya naging icon sa demokrasya. Sa masunod nga tuig 1987, mayara na kita nga Constitution, the 1987 Constitution of the Philippines. Dako na naman ini nga pagbago sa bagay nga ini nanging batayan sa aton nga pungsod. Base sa demokrasya ng mga prinsipyo. Kag bisan hasta subong aton pagidini nga ginagamit sa pagpadalagan sang pungsod sang aton nga mga lideres. Sa 1988, may nabasahan ako nga impirmahan ni Presidente Aquino ang generic nga act na sa diin ginapasulod na kag pagagamito na ang mga generic nga sahi sa bulong. Kag sa masunod ng mga tinuig, nag-amat-amat kambyo ang kalibutan sa bagay nga nag-abot ining mga cellphones, mga iPhones sa ulihi. Kag sa subong, may ara na gani na ginatawag ng artificial intelligence. Ambot kung sa masunod ng mga tinuig, 10 years, 20 years from now, kung ano na naman nga sahi isang intelligence ang mag-aabot sa aton nga kabuhi.
Mga kauturan kay Kristo, masako ang pagkambyo sa kalibutan. Sa bagay nga madamo ang mga masilig naton, bagay nga aton nga pamalandungon, nga sa tunga sa siling pagkambyo, ano na bala ang aton nga pagtuo? Ano na bala ang aton nga paghigugma sa mahal nga Diyos? Mga kauturan kay Kristo, si Santa Teresa de Avila may matahong nga refleksyon na hanungod sini. Nagsiling siya, "Let nothing disturb you. Let nothing frighten you. All things are passing away. God never changes." Matuod man, madamo ang mga pagkambyo sa aton sa kalibutan. Ang Diyos lamang ang wala nagakambyo. He is a God of yesterday, today, and tomorrow. Siling ni Santa Teresa de Avila, God alone suffices. Basta, okay na kung ang Diyos lang ang aton nga pagalauman. Mga kauturan kay Kristo, sa siling kalibutan, madamo kita sa ginalauman. Apang ginapaslaw kita kung kaisa sa mga bagay nga aton nga ginalauman, nga wala gid nagaabot, nga madugay na naton nga ginapaabot sa aton nga kabuhi. Apang ang Kristohanon nga paglaom, wala nagakapaslaw sa aton. Siling ni San Pablo, inibangod sang gugma sang Diyos, nga ginbukbok sa aton tanan, nga iya nga mga sumulunod. Mga kauturan kay Kristo, aton gid nga pasalamatan ang mapinadayunon nga gugma sa mahal nga Diyos para sa aton tanan. Amo ini ang aton nga pangbato sa mga pagsulay nga nagalibot sa aton. Gani aton nga kapyutan ining gugma sa mahal nga Diyos. Kaya mo ini ang nagapapag-on sa aton sa tunga sa pagpangkangkat sang kalibutan. Kag amo ini ang angay kag dapat nga ibato naton sa pagsulay sang demonyo. Kaya nagabalik-balik ang pagsulay sang demonyo. Bisan dira sa Facebook lamang, madamo dira nga mga pagsulay ang aton nga makitaan kag ma-eksperyensyahan. Kag nagabinalik-balik ina sa pinasahi kag nari-sari nga mga paagi. Siling ni San Juan Crisostomo, siling niya, ang panulay do pareho ina sa isa ka ido. Ang ido nayara sa idalong sang aton nga lamesa samtang kita nagakaon. Yara siya dira nagapangablit. Yara siya dira nagatulog-tulog sa aton. Yara siya dira nga nagaingos-ingos, nga nagapangayo sa pagkaon. Kung aton siya tulukon, nagapakiluoy. Maluoy kita. Aton siya tagaan sa pagkaon. Kag magalakat ina siya. Hindi na naton makitaan. Pero hindi magdugay. Angan-angan ara na naman siya.
balik na naman siya sa idalom sang lamesa. Iya na naman kita nga kabliton. Iya na naman kita nga tulok-tulukon. Aton siya ng taon. Malukoy kita sa iya. Aton siya nga hatagan sa pagkaon. Magdula na naman nila siya. And after some time, magabalik. Agamoy na ang iya nga ginabuhat nga nagabinalik-balik sa aton. Siling niya, mag-andam kamo sa sinensahe sang ido. Amoy na ang panulay nga nagabalik-balik sa aton nga kabuhi. Bangod, kay ang demonyo, wala din nagapahuway sa pagsulay sa aton. Wala sing pili kung sino ang iyang nasulayon. Sa bagay nga bisan ang aton nga Ginoo, iya gani nga ginsulay. Mga kauturan kay Kristo, ang dako nga pangbato naton sa pagsulay nga nagadibot sa aton, amo ang gugma sang Diyos. Ang gugma nga nagapadayon, ang gugma nga wala nagakambyo, ang gugma nga nagapabilin tubtob sa katubtuban. Siling ni San Pablo, 3 things remain: faith, hope, and love. And the greatest of this is love. Bisan sa ginharian sang langit, nagapabilin ang gugma sang Dios sa aton, kag ang aton man nga paghigugma sa iya. Si San Pablo sa mga taga-Romano nagsulat, sino ba na ang makapahamulag sa aton sa gugma sang Diyos? Ano ba na ang makapahamulag sa aton sa gugma sang Diyos? Gutom, persecution, espada, bisan ang kabuhi, bisan ang kamatayon, hindi makapahamulag sa aton sa gugma sang Diyos. Kagani mga kauturan kay Kristo, bisan yara man kita sa kamatayon, bisan kita nagakabuhi sa sining kalibutan, ang gugma sang Diyos hindi gid makapahamulag sa aton. Daw ano, na masiling naton kadalom sang iya nga paghigugma sa aton tanan, nga nagkarigid siya sa sining kalibutan, nagpakatawo, nag-ulat sang iya mismo nga dugo. Siya among maayong manugbantay para sa aton tanan. Siya among nagpangita sa aton ang mga nadula nga mga karnero. Kita tanan mga nagdula nga mga karnero sa sining kalibutan, ngayara sa kagubatan, kag nanari-sari nga mga duog sa kalibutan. Ginpangita niya kita, ginlagas niya kita, pag ang iya nga paglagas sa aton, tubtub sa Kalbaryo. Sa bagay nga asta sa Kalbaryo, ginlagas niya kita, agudtubson kita sa aton nga sala. Daw ano kadalom sang iya nga gugma para sa aton tanan. Inasiling that the greatest test of God's love for us happened at Calvary. Mga kauturan kay Kristo, anong sabat naton sini gagugma sa mahal ng Diyos para sa aton? Isa ini kabagay nga sarang manaton mapamalandungan bisan sa aton matag-adlaw nga pagpangabuhi, sa aton matag-adlaw nga mga buhat kag pulong.
Kaya kung mapakita naton ang gugma sa mahal nga Diyos sa aton nga isig katawo, mahamutan ina sa mahal nga Diyos. Kaya ang aton nga paghigugma sa aton nga isig katawo, pagpakita gid ina sa paghigugma naton sa mahal nga Diyos. Kay aton nahibaluan nga ang gugma sang Diyos kag sang aton isig katawo hindi gid mahamulan. Pagani sa sini nga mga pagpamalandong mga kauturan kay Kristo, pasalamatan naton siya. Nakita dira ang aton Iloy Birhen Maria nga nagmando himuan ninyo ang kung ano ang iya nga ginapabuhat sa inyo. Ginbuhat yadto sa mga sulugoon ang ginmando sa Ginoo para sa ila. Puna ninyo ang tubig tugtugin sa bibig sang tadyaw. Pag natabo ang bilagro, ang tubig na himo na tao, ang tubig na himo na bino. Mga kauturan, ano ay hanang natabo kung pahapaw-hapaw lang sa mga sulubuon o kung ila lang nga butang abi sa mga half lang ang tubig sa tadyaw. Ang buot silingon may pulang. Ang buot silingon hindi singdubos. Kung aton nga ginabuhat ang mando sang Ginoo sa aton nga pagpangabuhi singdubos, kun gid naton ini ang grasya sang Dios nagaalalapaw para sa aton tanan. May mga pagbago nga matabo sa aton nga pagpangabuhi. May mga milagro nga matabo sa aton nga pagpangabuhi. Nagaalalapaw ang iya nga kaanuan kag mga bendisyon para sa aton tanan. Ang iya lamang nga ginapangayo sa aton amo ang pagtuman sang iya nga mga pulong. Agon aton itumanan bisan na mga bendisyon, mga grasya nga wala naton ginapaabot sa aton nga pagpangabuhi, nagaalabot lamang na. Ayhan wala gid naton ginadumdum ini mga kaayuhan nga ginahatag sa aton sa mahal nga Dios. Pasalamatan naton siya sa gihapon. Sa sulod sang 37 ka tuig, pasalamatan naton siya sa gihapon. Hindi mahapos ang pagpanglakaton. Sa sulod sang 37 ka tuig, pinabinagid sa sining dako nga grupo. May mga pagpangabudlay gid na. May yara gid na pirme na masiling nato nga daw diskaril sa ato nga pagpanglakaton. Mga bagay nga nagapahinay, nga nagapatinamad sa ato nga pagpanglakaton. Pero bisan sa tunga sintanan, nagapadayon sa gihapon kita sa pagpanglakaton. Ang importante sa pagpanglakaton, among pagpanglakaton nga nagapamati sa isa kag isa, nga nagapaubos sa isa kag isa. Kaya kung kita nagapamati sa tingog sang aton kaupdanan, kung kita nagapamati sa tingog sang aton nga mga kaparian, nga among nagagiya sa aton, ang aton nga pagpanglakaton mas mamag-an kag mas mahapos. Apang kung nagapangita o kung nagapamati kita sa iban nga mga tingog, ayhan ila nga mga tingog, amo pa ang magapatanan sa aton. Ayhan ila nga mga tingog,
amo pa magadisturbo sa aton nga pagpanglakaton. Kagani mabuglay kung hindi kita sing tingog kag dungan sa aton nga pagpanglakaton bilang isa ka movement o kung bilang isa ka simbahan. Hinahatagan kita sa simbahan sa panahon nga magpinasadya kag magpadayon sa aton nga pagpanglakaton ilabi na gid sa sining tuig sang Jubilee 2025. Kani magpinasadya kita sa sining tuig nga sa aton nga pagpanglakaton mas sadya ang aton nga pagpanglakaton. Kaya hindi man maayo nga magpanglakaton kita nga nagakumod-kumod o kung nagapanglakaton kita nga nagapamurugso sa aton nga isig katawo. Ang importante nga sa aton nga pagpanglakaton ini lubos kag ini nagadala sa aton sa kadipay sa pagbulig sa iban. Ang mga tao, mga kauturan naton nga nagpalayo sa simbahan, aton amat-amat nga mapabalik sa sabak sang Ginoo. Kani mga kauturan kay Kristo, salamat sa mahal nga Dios bangod sang iya mapinadayunon nga grasya. Kay kun aton lang tawhanon nga ikasaran ang aton saligan, diin gid abi kita kanto. Waay gid kita sing pagapadulungan. Kayang ginatudlo sa aton sang simbahan, amo ang pag-adaplaag sa aton. Amo ang pagdala sa aton sang division nga ginatuwag. Apang ang ginatuwag sa aton sang Ginoo, amo ang paghiliusa. Nagdungan kita tanan nga nagapamati kag nagapati sa iya nga pulong kag sa iya nga ginapaabot sa aton nga pagpangabuhi. Sa inyo tanan, akon nga ginapangimbulahan kamo kag congratulations sa sining inyo ika-37th anniversary bilang isa ka movement ang Diyos Gugma. Diyawo nato ng Diyos, amay nga makagagahong sa tanan, nga nagbuot, nga si Maria mangintiloy sa iya anak, agud nga selebrahon sa tanan nga mga katauhan. Sa dako nato nga pagkakinahanglan, aton isabat, Maria, puno sang grasya, ikampo mo kami. Maria, puno sang grasya, ikampo mo kami. Kabay ang simbahan, paagi sa Santo Papa, mga obispo kag mga kaparian, magsunod sang pagkamapainubuson sang aton iloy, kaghuwaran nga si Santa Maria Santissima, mga muyo kita. Maria, kabay nga ang banwang Pilipinohon, hindi magkalipat sa pagtawag sa aton mahal nga iloy, kag sa tanan nga tion, magpalapit sa iya, sa pagpangayo sang iya bulig, kag pag-amli, mga muyo kita. Kabay aton ang ligan, ang aton kalibutan, paagi sa pagtanong sa mga kahoy kag paglikaw sa mga butang nga makadugang halit sini.
Agod ang madason nga henerasyon, ila man maambitan ang maayong nga dulot nga ginahatag sang kalibutan, mangamuyo kita. Kabay nga ang aton Kristohanon nga katilingban, mangin sentro sang kalipay, kag pagbinuligay, kag magadampig sang kabuhi, halin sa tiyan sang iloy, tubtob sa kamatayon, mga muyo kita. Kabay nga tanan kita makakita kay Maria bilang modelo sang pagpangamuyo, pagserbisyo, kag pagtuman sang kabubuton sang Dios. Kabay nga pamatian naton siya sa pagtudlo kay Jesus nga nagasiling, tumanan ninyo ang iya ginahambal, mga muyo kita. Kabay nga ang komunidad sang ang Dios gugma sa aton pagsaulog sang ika-37 katuig sang aton anibersaryo, magtubo pagid sa pagtuo, paghigugma kag paglaom sa Dios, mga muyo kita. O may samtang nagkakalipay kami sa pagpanglakato lupot kay Maria sa iya pagkawalay dagta. Kami man magpalapit sa imo, kag tanan namon nga mga sala. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa
Mga buyong kitatanan, mga utod, agod kay ning aton nga sakripisyo, mahamutan untas ang Dios amay nga magagahom sa katanan. Pagkatulas sa Ginoo ang sakripisyo sa iyong mga kamay. Sa kayang kayaan sa iyong ngala. Sa kagban, sa kasabugot siya sa sakripisyo. O Diyos nga mo namay, buligi kami, paagi sa kaayo, kag sa grasya sang imo anak, nga nahimo nga tawo. Naging bunad ni Maria Santissima, ang walay dagta nga iloy. Wala mabuhin ang iya pagkaulay, kundi iya ini nga gipamatudan, kabay pa nga iya kami luwason sa sala, pagipatubang sa imo ang amon halad, agud imo ini mahamutan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kagangay gid, igo kag mapuslanon sa kaluwasan. Kasi gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Amon ikaw ginasaulog, ginadayaw kag ginabansag sa sining adlaw ni Santa Maria Birhen sa gihapon sa lalang sang Espiritu Santo. Kag sa nagapabilin ang iya pagkaulay nangin iloy siya sang imo anak. Kag amo ang kapawa sang kalibutan si Jesucristo nga amon Ginoo. Paagi kay Kristo ang imo pagkahalangdon ginadayaw sa mga angheles sa kalangitan kag sa tanan nga mga tinuga. Itugot nga ibulog naman ang among tingog sa ila sa pagdayaw sa imo sing mapainubuson nga nagasiling. Santos ikaw, gatudo Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Buos sa ipadala ang imo Espiritu sa pagkasantos sining mga dulot, agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha, kag ginpamihat-pihat ng tinapay sang nagapasalamat siya. Kag iya ini nga ginpanagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamo tanan kag magkaon kamo sining. Kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo.
Subong man, pagkatapos ang panihapon, iyang kuha ang kalis, nagpasalamat siya liwat. Kag iyang palibot, ining kalis sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom kamo sa siling kalis. Kaya ini among kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan. Kaya gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala nato ng misteryo sang pagtuo. Gani mamay, among ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi kag kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa langdumanan, sa pagkamatay kag pagkabanhaw sang iya anak. Nagapasalamat man kami, kay imo kami gidkabig ng mga tapos sa pagatubang kapagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan. Imbita siya sa paghigugma, ubod sa amon obispo, amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kay Arsobispo Victor, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma mga sakop sa iyang kadilingban na nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan ng kalamatay sa imong pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sa imong may mayaon nga nawong. Kaluoy man kami, iyari diri nga katambong, maambit namon ang kabuhi nga wala sing kinapusan. Magdayaw ang magimaya kami sa imo, kay Santa Maria Virgen, Iloy San Diyos, o kay San Jose nga Yabana, pud sa mga apostoles, nagtatanan ng mga santos, pamuot sa imo, pag sa imo na nga sa Yesu Kristo. Paagi sa iya, kagupod sa iya, kagdira sa iya, ginahatag sa imo, O Diyos, sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Sugo sa aton manluluwas, kag sunod sa iya nga gintudlo, mga muyo kita sa may dakwong na pag-isali.
tanan nga kalautan, at agi kami sa paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami. Agot maluwas kami gihapon sa sala, kagpaligo na kami sa tanan nga mga palaliban. Samta nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw, nga amon kinalauman, nga magabalik si Jesucristo nga amon manluluwas. Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, ang paghidayat ginabilin ko sa inyo. Ang akong paghidayat ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang among mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Pagsuno sa imo ginsiling, at agi siya sing paghidayat kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang paghidait sa Ginoo yara sa inyo sa gihapon. Karon maghatagay kita sang tanda sang paghidait sa inyo tanan. Yari si Jesucristo, ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan kita tanan nga ginadapit sa bangkete sang aton nga kordero. Ginoo, dapat ako sa magsunod sa pulian. Apay mitang lamay sa kapulong na magayong hapon kadag.
Pangamuyo kita. O Diyos nga amo namay, amo na baton nga may kalipay ang lawas kag dugo sang imo anak sa kadungganan ni Santa Maria Virgen gihapon. Itugod nga subong sa iya magukod man kami para sa kaluwasan sang tanan nga mga tao. Ginaparayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad clamamus, exules Filii Eve, ad suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valem. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuus, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium possende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ottilie missamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Maris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tuae vitaculum effece mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur,
eius pia intercessione vinstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium mani et semper nobiscum. Amen. Palihog maglingkod ang tanan. Mga kauturan ko kay Kristo na iaon kagimayaon aton ang mahal na Dios sa inyong pagtipon sa aton kasining aton pagsaulog sa santos na misa sa aton pagpasalamat sa iya sa ika-37th anniversary sa ang Diyos Gugma Community. Dayawan kagimayaon naton sa siyempre una sa tanan sa presensya sa aton Celebrante Mayor, the May Presider and Hominis, Most Reverend Victor Vindico, the Archbishop of the Archdiocese of Capiz. Thank you very much, Monsignor. When the Chancellor texted me, Father, maupod si Bishop Vic to con-celebrate. Ang ko, Father, pili maayo si Bishop Vic na siya na lang main presider and humilis because Archbishop Lasso may importante nga kadtuhan. Salamat sa Diyos sa iyang pag-uo, sa iyang kasilikay kayunan to be with us sa pagpanguna sa pagsaulog naton sa siningas santos na misa. Subong man, pasalamatan taman ang mga kaupod naton nga pari sa paghalad sa siningang pagpasalamat sa mahal na Diyos. Una, si Father Junel Lambinia from the Archdiocese of Capiz, the Secretary of the Archbishop. Father Alex Apalit from Pachem Missionaries. Thank you, Father. Si Father Jonathan Valdivieso. Si Jomar Valdivieso, gikan sa Diocese of San Jose de Antique. Ang Student Development and Welfare Officer of St. Anthony's College. Subong man mga utod, pasalamatan taman ang mga pari naton diri sa Archdiocese of Haro, no? Kasi Father Joshua Pagili, from Archdiocese of Capiz. Ang mga pari naton gikan sa Archdiocese of Haro, si Father Michael Reed Suguan, ang team ministry member sa Haro Cathedral, ang parish priest sang Kaingin na Paz, si Father Maynard Balofinos, ang paroko sa San Rafael Iloilo, Father Martin Alarcon. Siyempre, pasalamatan man nato no, hindi ko masiling nga bisita, kundi katapo na sa community sa ang Diyos Gugma, ang parish priest ang MH del Pilar, Haro, Reverend Father Ronald Pilion. Si Father Jaime Roa, gikan sa Camilian Missionaries. Subong man ang atong liturgy sa subong adlaw, ang akong pinalanggang classmate, si Reverend Father Reynard Tubig. Amo ang Prefect of Discipline sa St. Vincent Ferrer Seminary. Mga utod, initanan nga pagsaulog sang Santos nga Misa sa mensahe ni Archbishop Jose Romeo Lasso sa aton ang punsyon. No, ang punsyon kung sa diin ginkuha ang aton tema, punsyon sang kasal. Gani mga utod sa siniman nga punsyon sang Santos nga Misa, kita nagatipon agudto kita nga nagapasalamat sa mahal nga Dios. Pariho sa natabo sa aton santos kay Ebanghelyo, makatilaw hindi lamang sa ordinaryong nga pino, kundi sang pinasahi nga pino, na amo wala diwani, kundi ang lawas kag dugo ni Kristo.
Kani mga utod sa ngalan sa ato nga head servant, kay Brother Edwin Laulo, ako gid nagapasalamat kinapinagid sa ato mga kaparian kag sa inyo tanan sa pagtambong sang sini nga kinikuton sang pagpasalamat on the occasion of our 37th anniversary. May God reward you 100-fold. Madamo gid nga salamat. Punta to base dito. Direct ko ginanaga sa dito. Why pagan? Ang Ginoo yara sa inyo. Bendisyonan kamutanan sa makagagahong nga Dios, ang Amay, kagang Anak, kagang Espiritu Santo. Amen. Nakakamo sa paghidayat tapos ng aton santos nga misa. Salamat sa Diyos. Viva kay Santa Maria! Viva kay Santa Maria! Viva kay Santa Maria! Congratulations sa inyo tanan.